Kag sa Good Vibes, computer game party sa medicinal plants, graphic novel party sa strays, animation kag promotional materials ang kabahin sa thesis ng fine arts students sang LCC Bacolod. May report sa Romeo Subaldo. Po by po, ang true stories ng strays gin-translate sa graphic novel ang himo sa magpartners nga sanday Heavenly Kukro kag Nico Constantino. Pareho sila nga pet lovers gani ini ang ilagin himo nga thesis kag sarang ini mabasa online. Ang ini naman nga group nga si Rome Studio gintunaan ang medicinal plants kag kung paano ini himuon kag gamiton. Ini ang ilagin translate sa isa ka gameplay, isa ka concepts ng game kung sa diin sarang may matun-an ang players nga medicinal plants kag uses sini. Gintunaan ini nila gikan sa indigenous group sa kanto ni ang ini nga topiko. Mobile game naman parte sa gardening ang thesis ni Gia nga ginatawag nga Seed Pals. Samtang nagahampang ka sang game, ginatudluan niya kung paano magtanom sa urban setup. May groups naman nga naghimo sang animation film. Ang ini nga group, Color Association ang gin-explore. Isa ka hybrid short film para sa kabataan pero naghahatag sang impormasyon parte sa mga colors kag ang color emotion misconceptions. Tapos mga target para sa mga bata 7 to 11 years old. Para maka-learn man sila sa colors kasi pagpanong i-check application sa colors sa real life. Animation naman ang thesis ng sininga group nga halos 3 ka bulan nila natapos. Initanan sa edalom sang digital media arts. Wala labot diri ang mga advertising students sa edalom sa gihapon sang fine arts ang naghimo naman sang thesis nga pwede gid mapuslan sang LGU. Parehas na lang sa output ni Miguel San Miguel nga naghimo sang advertising materials nga pwede magamit both sa print kag digital. Ang existing logo sang Mambukal, ginbutangan niya sa likod sang outline sang Bulkan Kanlaon. May video man siya nga ginhimo para sa resort sang probinsya. So pwede na nila magamit? Yeah, pwede nila magamit. Kaya pwede ko manihatag sila. Okay. So, gin-improve ko lang ilang amin, no? Nga makita. Makita lang. Mas klaro. Ito gina-guide ko lang. Okay. Si Janine Ledesma naman, campaign materials para sa lokal nga panguluan sa Victoria City ang ginhimo gamit ang nagkalain-lain nga landmarks ng city. Samtang si Danica Yusoya naman ang pag-promote sang iya banwa nga amo ang kanto ni ang ginimuan niya naman sa promotional materials pati na design para sa mga uniforms ng officials, street signages kag iban pa. Concept sang Facebook page para sa Bacolod Central Market kag digital billboard ang ginpropose ni Jessa Chris Cañete. Para sa iya, isa na ka-landmark ang Bacolod Central Market kag makabig naman gani nga tourist destination bangod sa mga produkto nga ari diri. Gani nagakadapat nga i-level up ang pag-promote diri. National exists based on my research po since 1916 pa. So, I think it's only time nga kita naman mag-give back sa Central Market. Pila na ka-generation sa Bacolod na niya na-serve. So, I think it's time naman na siya naman nangatagan isang gamay lang ang progress, pero ang progress hindi pinagulpiada. Information kag communication campaign naman para sa Amlig Health Clinic nga amo ang DOH accredited nga center para sa HIV/AIDS sa Bacolod ang ginhimo sa sining student. Ang iba naman, pagpatahong pagit sang logo kag campaign material sa mga kapistahan sa mga LGU ang ginhimo. May output man nga naka-display ang mga estudyante sa idalom naman sang fashion design. Initanan, masaksiyan sa LCC Bacolod tubtub sa May 3. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.